Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo. Today is March 7, 2025. Biyernes kadlaw kagyari na aton ng mga top stories. Chinese national patay matapos gintiro sa iya utod. Kasosyo sa negosyo, gintiro man. Minor damages lang gindala nga halit sang buhawi sa Murcia kahapon. 139 dugang nga kaso sang dengue sa Negros Occidental. Talisay PNP, ginkilalang duha ka mga sospek nga nagpanulod sang balay sa Talisay City. Kag sa good vibes, kadtuan ng linaw sa buwas sa tripping ni Ruming. Kag kilalahon ang Negrense nga record breaker sa palarong pambansa. Initanan sa Digicast Negros X. So number 10, mga minor damages lamang ang indalang halit sa buhawi sang kahapon sa Banwa sa Murcia. Nabalik ang power supply sa 8 ka mga feeders sa Barangay Alihi sa Bacolod City kag 4 ka mga feeders sa Murcia. Nawadaan sang power supply ang porsyon sang Alihi sa Murcia kahapon sang hapon bangod sa buhawi nga naglabay sa Barangay Blumentritt sa Murcia. Ang mga nagsalapit nga mga sin kag sangas ang kahoy sa mga kable sang kuryente ang naging rason sang power interruption. Sa statement sa Negros Power, ilagi na siling nga wala sang dako nga naging halit ang amo nga insidente. May isa naman ka bodega kag isa ka balay sa Murcia nga nagub-an sa atop bangod sa buhawi. Wala naman sa maging report nga napilasan sa amo nga insidente. So number 9, bago nga football pitch gin-inagurahan sa Victoria City. Ginbuksan na sa Victoria City LGU ang naunang 11A side Victoria City football pitch sa Victoria's National High School. Ini ang FIFA grade certified nga makabig na una sa Western Visayas. Ginsiling ni Mayor Javier Miguel Benitez nga ang bag-o nga pitch ang mangin home sang Loyola FC Victoria's national team. Ang bago nga pasilidad ang maghatag kay gayunan sa mga local athletes para sa mahanas sa hinampang ilabi na para sa nagahilapit nga football matches dungan sa pagsaulog sa 27th Kadalagan Festival. Ginapaabot sa management ng Loyola FC Victorias nga sa barason nga National Football Competition, madalas ang football o kung Philippine Football Federation ang hinampang sa Victorias. Ang inauguration ceremony ang inupdan sang model actor kag football enthusiast nga si Daniel Matsunaga. Pamunuan sang PFF, Negros Occidental Regional Football Association kag Victoria City Schools Division Office. Sa number 8, sa isa ka programa kay nasang aga ginbuksan ang Provincial Women's Month. Sa mensahe ni Governor Eugenio Jose Lacson, iya nga ginasulit ang commitment sa probinsya sa pag-empower sa kababainhan. Ang tema karon nga babae sa lahat ng sektor, aangat ang bukas at bagong Pilipinas. Sunod sa gobernador, ang nagakilala kag nagasaulog sang importante nga mga papel sa kababainhan sa tanan nga patag sang susyudad ayan sa politics, education, business, health, science, arts kag sa iban pagid nga mga field. Samtang ginsilig man sa gobernador nga sa isa sa ginalantaw karon sa probinsya amo ang tenure sang barangay VAUC desk officer. Mas maayo kun sa masunod nga 3 ka tuig sunod sa iya hindi ini mailisan bangod sa kada tion sang pag-ilis-ilis magapaidalom na maliwat sa training. A little security of tenure within the 3 years. So per LGU. Yeah, per LGU. Meaning to say, within 3 years, the said officer cannot be replaced. Because every time we have a new bossy officer sa LGU, we have to train. Mga merkado sa mga banyo sa mga merkado sa Bacolod City ang ginpang pakaayo. Isigida nga ginpakaayo ni Mayor Abby Benitez ang duha ka mga banyo sa vegetable section sa Burgos Public Market matapos ini nga ginhingyo sa mga vendor sa iya pagbisita sa nagligad nga inadlaw. Sa ila paghinon-anon ginhingyo ni Mayor Abby Benitez sa mga vendors ang pagtukod sang People's Plan para mahuman paagi sa pagkaayo mismo sa merkado.
Una na nga gipakaayo sa alkalde ang mga banyo sa Central Market. Ang pondo para sa repairs sa mga comfort room ang personal nga gastuhan sa alkalde. Kabahin sa mga luyag tagaan atensyon sa mga market vendors ang pagkaayos ng drainage sa sulod sa merkado nga masami barado kag pati na ang ventilation nga masami ginareklamo man pati sang mga bumalakal. Sa number 6, talisay PNP ang ginakilala sa karon ang duha ka mga lalaki sa viral video nga nagpanulod sang balay. Viral sa social media ang post ng netizen nga taga Barangay Zone 1 sa Talisay City nga si Riza Hereza. Makita sa CCTV video ang pagsulod sa duha ka mga lalaki sa ilang propiedad. Gintabunan pa sa duha ang CCTV sa may gate dampi antes nagtaklas pasulod. Ang isa sa ila, ginimo niya nga tabon sa iyang guya ang iya ginubang nga t-shirt samtang ang iya naman nga kaupod naka-hoodie kag wala sang tabon ang guya. Base sa post, nakasinggit ang tagbalay sang maglili sa bentana ang isa sa mga suspect. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Salvador Trono Jr., ang hepe sa Talisay City PNP, wala man sa may nakuha ang duha kag wala man mahibaluan kung ano gid ang tinutuyo nila pero ginausisa na sang PNP kung sino ini sila kag kung ano ang ilang mga background. Panawagan sang PNP sa publiko siguraduhon perme nga ang seguridad sa propiedad kag kung may mga kasubong sini nga insidente, gilayon itawag sa pulis o kung sa barangay para maaresto. Sa number 5, mga traditional jeepney sa Bacolod City ginapang inventory sa karon. May 600 na ka mga traditional jeepney units ang napangtapikan sa safety check sticker sa Bacolod Traffic and Transportation Management Department sa Bacolod City. Ginpahayag ni BTT MD OAC Patrick Lacson nga paagi sa mga stickers tuyon ila nga ma-inventory ang tanan nga mga traditional jeepney nga nagabiyahe kag para masiguro kung pila ang nagabiyahe nga kolorum o kung hindi kompleto sa mga permit. Ginsiling ni Asenso Bacolod Cooperative Chairman June Asis na hindi magdubo sa 1,200 ang ilang mga miyembro ng traditional jeepney operators kag drivers nga nakapakonsolidate kag nagaproseso na sa business permit halin sa syudad. Ginugang ni Lacson nga kutob lamang sa mga consolidated ang pwede matapikan sa safety check stickers nga nagapamatuod nga insured ang ilang mga jeepney units. Ginausisa man sang BTT-MD kung mayara sa mga peke nga mga stickers nga mahimo i-duplicate. Ang 1-2 na, ano na siya, hindi na siya accurate. Para sa ako, hindi na siya accurate. May gambal nga 2,000, may gambal 2,000 city. That's why this is one way also nga ma-inventory namon. Libre mo lang ang safety sticker. So, Sa number 4, sa 2027 ginapaabot nga mangin fully operational na ang Negros Island Region. Inisunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga yadtuman sa nakauna nga coordination meeting sa mga regional directors ng NIR. Operational naman subong ang NIR bisan pa nga nagakuha pa inisang pondo gikan sa Region 6 kag 7. Sa 2026 ginapaabot nga katunga sa mga personnel sa mga regional offices ang mapun-an na. Gani sa 2027 nga manginapaabot nga mangin fully operational na gid ini. Ang mga regional directors ang ginapahanda sa ilang mga operational manual nga dapat matapos na sa second quarter sining tuig. Ini kabahin sa pagpanghanda naman para sa pagporma sang Regional Development Council sang NIR. Damlag pa, ginsiling na sang Department of Budget and Management nga pagkatapos na sang Mayo nga pinili ay kag maporma ang RDC. Sa pagsinapol sa mga regional directors sa Social Hall sa Lunes, halos kompleto na. Pila sa mga wala pa sang na-appoint nga regional director among Philippine Drug Enforcement Agency kag PNP. NIR will be fully operational in 2027. That is when ang personnel of each department will be already fully occupied. For 2026, up to 50% of the personnel required. And then 2027 will be already in full personnel requirement will be filled up already and supported by a budget. So muna siguro ang direction sa NIR. But
As it is right now, it is already functional. Although we're getting our budget from both Region 6 and Region 7. Sa number 3, may dugang 139 ka mga dengue cases nga nadugang sa Negros Occidental sa sulod lamang sang isa ka semana. Sa March 1 ukod week 9 nga report sa Provincial Health Office, 1,151 ang dengue cases nga na-record. Kung ipaanggid sa kasubungman nga tion sang 2024, 339.99% ini nga mas mataas sa karon. Sulod sa kay Dr. Girly Pinunggan, ginapaabot naman gid nila ang pagsaka sang dengue. Wala sila untat sa kampanya, ilabi na sa pagpanilo sa palibot. Na-activate na ang dengue fast lanes kag sulod sa iya, nakahibalo na ang mga pumuluyo nga in kaso may ginabatsag sila o kung nakitaan sa simptomas ng dengue, kaangay sang paghilanat, pagpalangluya, rashes. Dapat gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Nagsaka naman ang kaso pero hindi naman puno ang mga ospital. Sulod sa kay Pinunggan, isa man sa ilang nga ginalantaw amo ang mga kaso sang yadtong nagpinauli sa ilang mga banwa bangod nagmasakit sila pero ang ginabatsag dala sang dengue. Hindi nila mapatod kung diin nga lugar nakuha ini. Yes, activated ang atong mga LGUs kag atong mga hospitals may fast lane gid sila halos. So sa hospital hindi gid siya damo, gid siya nga amo na. So ginpamangkot ko man taga hospital daw hindi gid amo na nga admission. Pero mga admission sila for dengue pero manage ko lang. Sa number 2, mga modernized jeepney nga padayon nga nagadalagan sa dalanon bisan bukas ang portahan, dakpon sa mga traffic enforcers. Nakalabot sa atensyon sang pamunuan sa Bacolod Traffic and Transportation Management Department ang kaso sang konduktor nga napatay sa mahulog sa modernized jeepney. Nagwa nga gulpi nagbukas ang portahan sa modernized jeepney rason nga nahulog ang konduktor. Ginsiling ni BTT-MD OYC Patrick Lacson nga masami makit-an ang mga modernized jeepney nga nagadalagan nga bukas ang portahan. Kaya nagmando siya sa mga traffic enforcers kag supervisors nga istriktuhon ang pagbantay kag pangdakpon kung kinahanglan ang mga modernized jeepney nga bukas ang portahan samtang nagabiyahe. Hindi lang ini peligroso sa konduktor kundi pati man sa mga pasahero. Gani nagapangabay ang BTT-MD sa mga pasahero nga i-report ang amo nga sahay sang insidente agud gilayon matagaan sang aksyon. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Isa ka Chinese national ang patay matapos nga gintiro sang iya sining nga utod sa Talisay City kainasang aga. Kasoso niya sa negosyo nga isa man ka Chinese national gintiro man. Suspect gilayon nga nadakpan bangod may checkpoint malapit sa lugar. Yaring report. Ini nga eksena sa gawa sang AU & Sons Compound Merchandising Incorporated sa Barangay Bubug sa Talisay City, las 11:30 kainasang aga. May isa ka lalaki nga nakaposas nga napalibutan sang mga pulis. Siya si alias Jimmy, Chinese national nga suspect sa pagpaniro nga gilayon nga naaresto. Sa sulod sang compound, may scrapan kag sa likod sini nahamtang ang opisina ni alias Sunny, isa man ka Chinese national. Giniisa-isa sa mga pulis o sisa ang mga empleyado. Istorya nila, hinali na lang nga nag-abot si Jimmy kag nakigsugilanon sa iya utod nga si Sunny. Matapos ang halos 30 minutos, nakabati na lang sila sang lupok. Sunod sa hepe sa Talisay City PNP nga si Police Lieutenant Colonel Salvador Trono Jr., masunod nga gintiro ni Jimmy ang kasosyo sa negosyo sang iya utod nga si alias Peter nga isa man ka Chinese national. And then after a while, may nabatian sila nga lupok and nakita nila na may igo na sa ulo ang aton nga isa ka biktima. So and then ang suspect is nagwa diri sa opisina and also confronted ang isa naton ka biktima and then immediately gintiro niya. So after that nagwa sa diri sa opisina and pa-exit na. Matapos maniro, ginpilak sa likod sang opisina sang suspect ang 9mm nga bereta nga iya gingamit kag naglakat-lakat pagwa sa compound. Natabuan nga may checkpoint ang Talisay City PNP malapit sa area, gani nakapanugid ang mga empleyado sa mga pulis. Tapos likat-lakat man ang okay man ang pagwaya diri. Tapos pero siya ka mga pulis. Tapos yun ang balance ang
amon lang isang upod nga dakpon kuno si Sir Jimmy kay gimpaniro ito kuno tao sa sulod. Di pag-abot to sang gwardiya daw nag-surrender lang man sa nga wais kuno dalang armas wala. Tinang surrender sa timing man kami checkpoint sa gwa. Ginsugata sa sang pulis kaging dakpo. Way man sa nagano, way man sa nagpalagyo, way sa nagpalag, way man sa nagpalag. Pag-aresto kay Sunny, wala naman siya nagpalag kag nag-ako man sa mga pulis nga siya nagtiro sa duha suno sa kay trono. Si Sunny giningagaw dala sa ospital pero patay na pag-abot didto. May igo siya sang bala sa ulo. Si Peter naman ginbuligan sa mga empleyado sa katupad nga skrapan nga madala sa ospital. Kung sa diin siya paday nga ginabulong sa karon, may igo naman siya sang bala sa dughan. Ikaw muya kay Peter. Sang si Peter, sa ginabit-bit nyo, may conscious pa siya? May kasurya pa siya sa inyo? Hindi, wala na. Puga, ano na lang sa Di nangigo niya? Di pilas niya? Sa pagpangusisa sang PNP, may daan na nga inaway ang mag-utod nga Sunny kag Jimmy. Ginpablatter man sadto sa napatay ang iyang utod. Conflict na ni sa ila, no? Sa ilang mag-utod. Ginadala na sila sa barangay hall. Dito sila nag-settle wherein ining suspect naton ginlampusan ini ang older brother niya and because of personal grudges and after that ang resolution dito is i-restrict sa dire sa compound. So according sa aton nga mga witness wala na di siya kakadto sa compound and just this morning mga around alas 9 nagkadto sa dire. Ginapadalman sa PNP kung ano kamatuod ang aligasyon nga may utang ang suspect sa biktima. Madugay na ini siya nga wala makakadto sa compound kag kay na lang liwat nga nagbalik. Kasong homicide kag frustrated homicide ang ipasaka batok sa iya. Kagyani naman ang pangpabalo namon niya pang pag-good vibes sa inyo sining weekend. Mabatsaga na ang kainit. Nagapasulod na ang summer season. Kag basta gani summer, kanami pa-beach. Upunta sa paglibot sa mga beach resort sa Negros sa tripping ni Rumeng. Kag isa ka anay honor student nga high school ang nangin gold medalist kag record breaker sa palarong pambansa. Kabahin siya karon sa athletics team sa Ateneo de Manila University nga nagahando mangintig lawas ang pungsod sa mga international competition. Aton kilalahon ang negrense thrower sa sininga episode naman sang Bida sang Liga sa Sunday. Shout out anay sa aton nga mga live viewers sa buong hapon, Sir Nane Grande. Good afternoon, Digicast Negros watching live from SAG Integrated Farm sa Barangay Inulingan, Moises Padilla. Si Marvy Cipriano Aquino, maayong hapon Digicast Negros, kag maayong hapon Western Visayas. Si Lovely KitKat Kitkit, maayong hapon Digicast Negros, maayong hapon Boss Ruming, libre ko greet. Happy birthday kay Teresa Bautista. Salamat gid. Happy birthday Ma'am Teresa. Si Leonora Cabarles, maayong hapon. DJ Lonely Man. Uy, sino na si Lonely Man? Si Jelwin, good PM Choy Ruming, Digicast Negros, happy weekend sa tanan-tanan. Si Jubie Yap Janala, maayong hapon Digicast Negros, maayong hapon Choy Ruming, katanaw diri sa may Baguio City, maayong hapon si Emo Ma'am. Si Marieta Minyada, good afternoon kuno. Si Gloria Bantigue, good afternoon Digicast Negros 10. Romel Mahilong Galyo, maayong hapon sa Ruming. Si Benedicto Marisa Danilo, maayong hapon sa Ruming, kag bilog nga NIR watching from GK Mangrove Village, Dakutan, Silay City. Kag si Lovely KitKat may pahabol kung ulan sigit sa pamilya ka konduktor diri sa HK, bawal maglakat ang bus nga hindi pa puno kag dapat close gid kuno ang door. Yes, dapat tatandaan ang tanan-tanan nga para sa safety sa mga pasahero also nga hindi magpalapit sa pertahan na lang kay pwede siya mabukas anytime. Kagapit to mga balita sa Negros Island Region, subong adlaw, tubtob sa Lunes. Ako si Romeo Subaldo. Mayong hapon.